Psalm number 75. Ang Diyos nga hukom. Nagadayaw kami sa imo, O Diyos. Nagadayaw kami, ginabantala namon ko na daw ano ang imong pagkagamhanan. Kag ginasugid namon ang makatilingala nga mga butang. Ang Diyos nagsiling, may gitala na ako nga tion sa paghukom. Kag magahukom ako sing matarong, bisan diin ang duta, kag ang tanan nga nagapyo sini magakawala. Tapaligunon ko ang iya mga sadsaran, ginisingganan ko ang mga bugalon nga hindi sila magpahambog, kag ang malaot hindi sila magpabugal. Gisingganan ko sila nga maguntat sa pagdayaw-dayaw, kag hindi sila magpahambog. Ang paghukom wala nagagikan sa sidlangan kun sa katundan, sa amihan, sa bagatnan. Ang Diyos mao ang hukom. Nagapaubos sang iban, kag nagabayaw sang iban. Ang Ginoo naguyat sing kupa sa iya kamot, nga puno sing bago nga bino nga tama kaisog. Ginatagay niya ini, kag ang tanan nga malaot nagainom. Ginainom nila ini tubtub sa katapusan nga tulog. Pero hindi ako maguntat sa paghambal na hanungod sa Diyos, o kun sa pagkanta, sa pagdayaw sa iya. Pagagugon niya ang gahom sa malaot, pero ang gahom sa matarong pagadugangan.